Jerry Treñas padayon ng pagtrabaho bisan niyara sa sulod sang ospital. COVID-19 cases, estado sa mga ospital kag supply sang bakuna padayon sini nga ginamonitor. Nagapabilin sa ospital si Mayor Jerry Treñas subong nga adlaw. Gin-admit ini matapos maglain ng pamatsyag. May sinusitis ang alkalde kag slight pneumonia. Apang initanan ang kontrolado na. So, okay naman akong pamatsyag. May mga bulong na lang sila nga gina-IV sa akon. Siguro ginapatapos naman lang ni. I'm sure siguro base within the week makagawa naman ako. Bisan niyara sa ospital, padayon ang trabaho sang alkalde. Gimpahayag sini, madamo sang dapat atubangon subong, ilabi na ang nagasaka sa gihapon nga COVID-19 cases sa Iloilo City. Luyag sini, updated sa mga nagakatabo, agud mahibaluan ang mga tikang nga dapat himuon. Madamo aton nga ginatubang po, no? And especially subong daw may surge of cases kita. We have to make sure that everything is ready. May schedule kita nga meeting karon alas 2 pod sa mga hospital directors kag mga ang DOH, ang aton nga IATF kag ang DILG kag OCD, no? I want to make sure that the hospitals have enough personnel so that they will be able to respond to the surge of COVID cases. At the same time, I also requested that PhilHealth should also be attending so that mabalaan ta nga kung ano na to ang balayran sa PhilHealth sa mga hospital. Luyag sang alkalde, masiguro nga may bastante nga resources ang mga ospital agud maka-hire sang dugang nga personnel kag iban pa nga medical nga kinahanglanon samtang ginatatap ang mga pasyente nga may COVID-19. Samtang padayon nga mataas ang COVID-19 cases sa Iloilo City kag kulang ang nagaabot nga supply sang bakuna, wala untat man sa pagpanawagan ng alkalde sa tanan nga sektor. What is really important right now is that considering that we all understand our problem, ang ining COVID-19 virus, and second, the lack of vaccines. In the meantime, I think we really have to make sure that we protect ourselves, no? Importante gid proteksyonan tang lawas ta. Magwa kita, ga mask kita, ga shield kita, may physical distancing. Because the only way we can protect ourselves and protect our families and protect our friends is by protecting ourselves. Pilawan tagid, no? Kung maproteksyonan tang lawas ta nga hindi kita manatnan, mapasigurado taman nga ang mga pamilya ta kag mga abyan hindi man malatnan sa aton kay why kita infection. Ang away batok sa COVID-19 ang hindi gid lamang trabaho sang isa ka persona o kon isa ka sektor. Kooperasyon kag pagbuligay ang kinahanglan sa sini nga panahon sang pandemya. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagapati nga pagpabakuna ang sabat agud malabot ang herd immunity kag dugang nga COVID-19 vaccine kinahanglan sang syudad. Nagapadayon ang pagpakigbato sang syudad sa COVID-19. Isa ka paagi among nagapadayon nga vaccination program sang Iloilo City Government. Apang ginpayag ni Mayor Jerry Treñas nga ginakulang na ang syudad sang COVID-19 vaccine. Kag ginawlat pa ang pagabot sang dugang nga mga bakuna gikan sa national government kag ang ginbakal sang syudad nga AstraZeneca vaccine. This afternoon, I also have a meeting with AstraZeneca. This is regarding the vaccines that we procured. Hopefully, ma-deliver na tayo, no? Because kinahanglan ta na kita steady supply of vaccine so that we can continue. Once the vaccines that we procured will come, then makadugang-dugang kita. Sige-sige na ning aton vaccination. But I am worried because they're saying third quarter maabot, and I do not really know when in the third quarter maabot, base sa end of July or August. Anyway, we will find out later.
Ginpayag man sini nga wala sang vaccination para sa first dose sa masunod nga duha ka semana. For the next 2 weeks, do I kita vaccination sa first dose because the last vaccines nga ginhatag sa aton was only 2008. That's why ang next week siguro second dose lang sang AstraZeneca kag iban Sinovac. Kag ini siguro kailangan lang ni kabilog kung yung first dose ta. So ay pakita bala na pabalo kung may allocation ng bilog na region. I am also in touch with the governors. Huwag man sila nabalaan kung may allocation kita. Nakahatag na sang kapin 40,000 nga COVID-19 vaccine ang syudad sang Iloilo, kag masobra 8,000 na ang fully vaccinated. Apang suno sa alkalde, tama pa ini kagamay nga porsyento sa mga individual nga nabakunahan. We have given a total of 40,000 doses, no? Plus. So, ay ganit maglabot 41,000. Sa ini nga number, 8,000 plus ang naka-second dose. So, kung masiling ka 8,000 plus sa aton targeted nga mga 400,000 nga population, that is only 5%. Kung may population kita abing nga 500,000, i-compute mo ang 80% sina 400,000. Pero kung idugang mo pag 100,000 nga nag-obra diri sa aton, so may total kita nga targeted population of 500,000. Ang 8,000 is only pila ka percent na sa 500,000 nga target. Para sa alkalde, importante ang pagpabakuna agud malabot ang herd immunity. Ilabi pa subong nga nagasaka ang COVID-19 cases sa pungsod. Well, I think importante nga ang aton nga medical facilities ready, no? Ang surge of positive cases from time to time, hindi ka mabalaan ng saka yun. I think the only way that this will stop is if we will be able to vaccinate 80% of our population with the vaccines, no? But unless that happens, and when we already have the herd immunity, mabudlay kahit anytime masaka, no? NCR continues to come a challenge. I do not know with Cebu ang aton nga iban nga mga syudad nagabatsyag man, no? But it is very important that we achieve this herd immunity. Padayon ng kampanya kag panawagan sang lokal nga panguluhan nga magpabakuna ang tanan, agud matap na ang paglaptas sang virus, kag agud malabot sang syudad ang herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Linibo ka trabaho tanyag sang dole sa Kalayaan online job fair. Madamo nga mga pumuluyo ang nawad-an sang trabaho matapos nagsarado ang ilang mga ginaobrahan bangod sa COVID-19. Isa sa nawad-an sang obra amo si Gina Articuna. Isa siya ka sales agent subong apang wala sang fix nga income. Gani isa man siya subong sa linibo ka mga job seekers nga nagalao mahatagan sang panibag-o nga trabaho pinaagi sa Kalayaan online job fair sang Department of Labor and Employment. Subong ma'am, happy, thankful gid ma'am una-una kay Lord kay at least dugay na gid nga prayer kung nga makatrabaho bala kay ti isa ako ka sales agent, so ti isa subong nga pandemic do pabudlay gid bala ma'am ang sa amon nga nature sang trabaho bala, so kinahanglan ko gid nga may ara gid bala nga fixed nga income, so thankful gid ma'am, happy gid. Dugang pa ni Articuna, importante subong nga tiyempo ang makaangkon sang estable nga trabaho. Ilabi pa nga siya ang may 3 ka mga kabataan nga ginapa-eskwela. Pinaka-importante gid siguro lalo na pala nga sa subong may estudyante ako, may college ako. So dako gid nga bulig ako may trabaho ka kay hindi pwede nga isa lang bala may pangita kay ti, sa subong ang ako na husband, isa lang siya ka barbero. To kung siya lang bala kulang gid ma'am nga may 3 kami ka estudyante bala. So dako gid nga bulig ma'am eh. Wala siya sang pili nga trabaho. On-site man o kon online, ang importante, maestable nga income para sa iya pamilya.
Bisan diin man lang ko nga field ma'am, as long as kaya ko, willing gid ko ma'am. May opportunity sa office base, mas better gid. Pero kung ano ma'am kung ano ang lang ma'am kung may sa office or online, okay lang. May 5 ka mga steps sa pag-apply sa Kalayaan Online Job Fair. Una, bisitahon ang ininga website kag i-click ang www.mynemo.com/dole6jobs. Step 2, magpili sang imo gusto nga applyan. Step 3, pinduton ang quick apply kag i-fill out ang mga importante nga data. Step 4, maghimo sang imo cover letter kag resume pagkatapos i-click ang send application button. Kag ikalima, hulaton ang response o kung reply sa imo email address. Ang dugang nga detalye sarang makita sa official Facebook page sang Iloilo City Public Employment Service Office kag Dole Iloilo Region 6. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mga goods nga ginporma bandera sang Pilipinas ginhatag sa mga benepisyaryo sang isa ka mall bilang pagdumdum sa adlaw sang kahilwayan. 1,000 ka mga plastic bags nga nagaduag asul, pula kag puti ang ginplastar sa Festivok Iloilo Subong nga adlaw. Ini ang ila ginporma kasubong sang bandera sang Pilipinas. Ang mga plastic bag ang nagaunod sang nanarisari nga item kasubong sang pagkaon, bitamina kag face mask. Ang mga goods nga ini ang igahatag sang tagdumalahan sa ila mga benepisyaryo nga amo ang mga agency personnel kag pila ka mga pamilya nga nagapuyo sa Barangay Airport Mandurriao. Project Ulikid was born out of the idea of having a community pantry at Iloilo Business Park. But due to the MECQ, we opted to have donations na lang na drive instead. We have collected donations from various partners and generous donors of Iloilo Business Park locators. Sila mismo ang maghahatag sini sa mga benepisyaryo agod malikawan ang mass gathering kag masunod ang minimum health protocol. Ini nga aktibidad ang paagiman sang tagdumalahan agod dumdumon ang ika-123 nga anibersaryo sang Philippine Independence Buwas nga adlaw. We are aiming to celebrate Independence Day, and at the same time this donation is set up to look like a flag para na in celebration at the same time in giving back to the community. Nagapati ang tagdumalahan nga pinaagi sa pagbuligay sang public kag private sector, malampuwasan ang mga pagpanghangkat nga ginaatubang subong sang syudad sang Iloilo bangod sa COVID-19. Divine Singh para sa Level Up Patrol.